Pila ka mga Ilonggo proud sa gihapon sa lalabot ni pambansang kamao Manny Pacquiao. Opisar nga napaslawan ini nga maluto sa Olympian nga si Ugas. Si John Sala nakatutok. Napaslawan si pambansang kamao Manny Pacquiao nga agawan ng WBA welterweight title sa Cuban boxer nga si Yordenis Ugas. Unanimous decision ang pagdaog ni Ugas sa score nga 115-113, 116-112 kag 116-112. Suno sa mga eksperto nagpakita si Pacquiao sang kabaskog nga wala ginalauman sa iya edad. Apang hindi ni bastante agon mapatumbang mas bata kag mas mataas nga si Ugas. Sa piyak sang pagkaperde ni Pacman, proud sa gihapon ang pila ka mga Ilonggo. Of course, sa iyang edad, at least harap man Japon ang hampang niya. So, sa ako niya, champion masasawag para sa akin. Ginbantayan gid sang iloy ni Reginald ang hampang sang iya idolo. Suno sa iya, hindi ini makapati nga naperde si Pacman. Atong reaction ay? Disgustado kung naperde siya. Samtang sa mga undercard fights naman, nagdaog kag nagapabilin nga undefeated ang Pinoy nga si Mark Magsayo matapos ginpatumba ang kontra sini sa round 10. Apang nakatilaw naman sa labing una nga perde ang Pinoy nga si John Dato matapos maluto sa iya Meksikano nga kasumpong. John Sala, 1 Western Visayas.